Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Western Visayas nakarecord sang triple-digit nga kadamuon sang bago nga kaso sang COVID-19. Mas istrikto nga travel protocol ginpatuman sa syudad sa Bacolod. Sa balita nasyonal, Lorenzana ginpanghiwala nga magadeklarar sang martial law sa Pilipinas. Mga kapitan ginmanduan ni Presidente Duterte nga dumilian nga makagwa ang mga hindi bakunado. Sa balita international, US President Joe Biden magadeliver sang State of the Union Address sa Marso 1. Sa balita sa sports, duha kampang sang Adelaide 36ers sa Australian National Basketball League ginpostpone. Sa balita entertainment, Andy Eigenman nag-share sang update angot naman sa Siargao. Samtang sa balita espesyal, mga masamay ginatago sang mga babae. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Enero 8, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon ukon ang amihan ang apekto gyapon sa Northern Luzon. Ang Western Visayas lakip ng probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sa mga lungon nga kalangitan nga may lapta-lapta ang pag-ulan bangod sang easterlies. Kasarangan tubto basgo huyop sang hangin gikan naminhan na sidlangan ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw na butlak las 6:04 kaina magatunod naman las 5:37 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to. Good morning mga ka-aksyon. Good morning Action Eden. Good morning, Philippines! Yes, so okay, congratulations. Congratulations and celebrations. Sa ano na? Wala na. Congratulations kaya naka-booster booster shot shot. kaya. Oo. Yes! So pagka booster shot mo, yun pang suksok mo dahil ang imo nga mga gold nga mga... Gold niya. Is it gold? Ano na siya? It's not gold. No, pink na siya. Ano, It's no? rose gold. Rose gold. Kag ang, ang watch, sabi ang watch. Ang what? Hindi ko may makya. Amo na guro. Amo na guro na sakit ang imo nga butkon katungod sa relo mo. Base. Ah? So, congratulations. Naka-booster shot na ka mo. May ano pa gali, may kuan pa, may plastic. So, Thank you so much, kaya Naging. naka-booster shot na ka mo, you can now travel. Oo, bisan sa ano, maka-travel ka man. Sakit sa ako bagay. Amo ginaya. Oo, kay galing kay ang vaccine galing depende man sa tao, ano, depende sa imo ba lang ano pa nagsinay ang health status health condition mo, no? Buka kabalo ko makagabi mga ka-action. Si pagkabalo ni Action Boy nga nagpa-booster shot. Ito patawag siya dayon. Hello, te, musta ta? Kaklang na? Basta ako naman yung kasbos. Galibe, bang naman no? Yun siguro. Sige na namin sa nahilanat. Sige na na. Ito ba si Way Kabos, ha? Si ako lang sa buwas ang ending. Baw, doon siya ang ibakunahan. Late naman, nanay. Ay, nako. Ito ba may nagsugata sa ako sa dalom nga importante man la. Oo. So I have Pero, to deal with the situation. amo na ng mind over body, Kaya correct. hambali lang ko, sige mo ko nakapaminsar. Oo. Galing kayo, hindi bisan wala mo ginapaminsar, kasakit, hindi mo. Good morning dira kay Ma'am Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota. No? Yes, good morning, Ma'am Van, and of course, kay Doc Matt Mayo. Oh, sige. Kaya i-greet ko lang on air bala. Happy birthday. 82nd birthday. Napoleon Ion Chuatico. Nan. Happy birthday to you. Nan. From Lalaine Chuatico, no? Sa on air karon ni Kwanta. Yan ito yung sa on air. I-greet ko na sa liwat, no? Sige, standby sa mga balita lokal. Ang elementary nga evacuation Action Radio Philippine Standard Time, las 7:05 sa detalye na sang mga balita lokal.
Naka-record sang 232 kabago nga COVID-19 cases ang Western Visayas, kanagdala sa kabilugan nga 146,781. Sa bago nga kaso, ang siyudad sa Iloilo may 46, probinsya sa Negros Occidental may Kagaklan may 39, siyudad sa Bacolod 36, Iloilo Province 28, ang Capiz may 25, ang Antique 16, kag Guimaras 3. Nadugangan sang 17 ang bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 140,018. Isa naman ang bago nga napatay, kagkaroon ang death toll yara na sa 4,713. Ang Western Visayas may 1,994 kaaktibo ang kaso sa COVID-19. Umpisa naman Enero 9, obligado na ang tanan nga inbound travelers gikan sa mga lugar nga naka-alert level 3 pasaka nga magpresentar sang negatibo nga RT-PCR results sa pagsulod sa syudad sa Bacolod anuman ang vaccination status. Ining kaundan sa Executive Order number 1 nga ginpagawa karon ni kahapon ni Bacolod City Mayor Vilio Leonardia kasunod sa naobserbahan nga liwat pagtaas ang kaso sa COVID-19 kag presensya sang Omicron variant. Magluwas sa RT-PCR result kinahanglan man ipresentar sa traveler ang online backtrack registration, S-Pass, vaccination card, kag valid personal ID. Para naman sa mga biyahe ng opisyal sa gobyerno kung public sector personnel, kingnahan lang magpresentar sa valid ID sa ahensya sa gobyerno ginatrabahuan, vaccination card sa fully vaccinated kag negative RT-PCR test results sa partially kag unvaccinated, subong man original nga kopya sa travel order nga gin-issue sang head sang ahensya. Kinahanglan mapasar ang symptom screening sa airport o kung sa seaport upon arrival, kag sundon ang sang estrikto minimum public health standards. Sino man hindi magsunod sa EO, ang dumilian nga makasulod sa syudad. Ginklaro naman ni EOC Executive Director M. Ang nga wala pa sila sang opisyal nga komunikasyon gikan sa National IATF nga nagapaidalom sa siyudad sa Bacolod sa Alert Level 3 nga classification. Suno kay ang damlag lang nga impormasyon nga nagwa sa social media, ang kabahin lamang sang daily situational report kag assessment sang DOH Region 6 apang ini nagakinalan pa sang pag-akto sang gobyerno nasyonal. Duga pa ni Ang mas maayo kung hulaton ang panugyan sang NIATF nga mo ang may otoridad sa pagdihon sa mga desisyon. Giin ako man ni Ang sa posibilidad nga pagtaas ang alert level classification sa syudad, bagud man sa natabo nga saka sa daily growth rate cases ng COVID-19 sa Bacolod, ilabi na sa sining nga semana. Sa iban pa nga balita, lokal ginasuportahan naman ni Negros Occidental ABC President Juvie Pepelio ang mando nga ginpapanaw ni Presidente Rodrigo Duterte nga naghahatag direktiba sa mga kapitan sa bilog nga pungsod nga i-monitor ang mga persona nga wala pa nabakunahan kag siguruhon nga hindi makagwa agud malayo nga matapikan sang COVID-19. Sa interview sa Action Firing Line ginpahay ni Pepelio nga kung may mando na ang presidente, obligado sila nga sundon apang ilaman ikonsiderar ang mga personal nga rason kung nga hindi magpabakuna kaangay na lamang sa mga existing nga sakit kag may kahadlok pa sa pagbakuna. Ang mas ginaapilar ni Pepelo among kooperasyon sa mga wala pa nabakunahan kung mahimo ipaiwa ang paglagaw sa kundiin kag pareho sa ginapatuman sang ang enhanced community quarantine magpabilin sa sulod sang balay agud makabulig nga mapaganhagan ang kaso sang virus. Ang ako na comment, since kung maghambal ang president, of course we have to follow. But it depends on the person nga gusto saya mapabakuna because that is for his welfare kag para sa iya protection. May mga tao man nga hindi man siya gusto because basic kung may mga health problem man siya. Si Negros Occidental ABC President Juvie Pepelio. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginpalayag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo nga nakabaton siya sa sulat gikan sa isa sa iya mga empleyado nga nagakwestiyon sa iya executive order sa din nasaan nga dapat magpabakuna ang tanan nga mga empleyado kag kun hindi kinahanglan magpasa sang negative RT-PCR swab test result kada 15 dias. Nagapati si Yulo nga hindi tanan ang nagakwestiyon sa mando bangod sa record sa ila City Health Office. Malapit na sa 70% sa ila target ang nabakunahan na kag nagaumpisa naman sang pagbakuna sang booster shots. Enero 6 ang narecord ang 11 kabago ang kaso ng COVID-19 sa siyudad sa Bago nga pinakamadamo sa probinsya. Kanagapati ang alkalde nga posible mas magdoble pa ini sa mga masunod nga adlaw.
Ginpasiguro ni Yulo nga preparado ang syudad sa Bago kag wala nagbuhin sa mga quarantine kag isolation facilities bilang pagpanghanda sa mga magapauli kag liwat nga pagpatuman sang istrikto nga travel protocol. Sa katapusan nga balita lokal, nagsaka naman sa 20 ang aktibo nga kaso sang syudad sang Bago Negros Occidental matapos ang holiday season. Sa interview sa Action Hotline in Pioneer Bago City, Mayor Nicolas Yulo nga gikan sa anom naglabot na sa karon sa 20 ang aktibo nga kaso sa syudad sang Bago. Sino kay Yulo makabig ini nga makaalarma bangod sa gulpi nga pagsaka. Sa Enero 6 nga record, ang aktibo nga kaso sa Bugos nga Negros Occidental ang yara na sa 208. Lorenzana ginpanghiwala nga magadeklarar sang martial law sa Pilipinas. Samtang mga kapitan, ginmanduan ni Presidente Duterte nga dumilian nga makagwa ang mga hindi bakunado. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy. Kaya Kasi ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips. Matamyawan ta ka gani, urasan mo Abi, sa akon. hinto kailan nanay. Amo na nga daw ka budlay sa aton nga Facebook kay may nagalabugay mo no. Gani. Anyway, Liga, teka lang, 200,000, subong 58,000 ano liwa to. Nicel Morales Pabol, may aga sa imo dira. Morning! Che Zamora. Oy si Gary Lake Liza. Good morning sa imo Gar. Good morning, Ga. Oh, good morning, Ga. Good morning, sir. Kumparing George dira, may aga, Yes. no? Oo, isugpon ko na din si Kapitan Rosini Distrito. Kaya dumako din basta si Gary Lake, dumako din si Kapitan kay paparintihan ng asawa mo ni Kapitan Rosini. It's a small world after all. Sino nga lang asawa ni Cap doon nalipat? Jade! Si Jade, Sige. Ana Sinoro, may agaman, Solama Barnacha. Saudi ka ba, Colin? Yes, from Thailand. Yes. Rochelle Evangelista. Good morning, Guapa Eden. Yes. Thank you so much. Ikaw, Guapa Eden, siya ni Dorely, Idol Doors. Idol Doors. Duga sumata ko. Amo na siya, magasunod, makalayo na siya. Tapos dumiga, ano sa ako doon nga, ting!
Ang dumi ka kapatian. Kaya mo na sa damong biro, bakit tigaso mo, damong biro. Amo na. Oo. I-post na. Sally Oki de Sousa from Sam Village. Good morning. Larry Rico, oy, kumusta ka na? Sa Purok Kalubay, Barangay Sampinat. Kumusta din ang kapihan ni Lani? May salute siya? Lani, Abi ko. may salute siya. May kapihan na si Lani, may salute siya. Basi. Wala sa ginawan siya kakanta, no? Nang kape na siya. Wala na. Siguro, nagpakape na din siya. Wala siya kakanta na. Lito Dayap, sa taran mga kapihan da sa DK Kapihan. Good morning man, ha? Sa DK Kapihan, kaya kapang imbitar yun dito si Hugh Christ Gabriel mo. Oo. Magkadto da. Tiyan bala ko si Dorel. Kung Dors kadto ito bala? Kundi off mo bala, Doors ka to. Bala. Kundi, yung kundi, publa kadto iman tong DK Kapihan, ka magpulo pangapit. Yan, ano mo kami yung chance ako naman tulugan eh. Ray Barrioga, Christine Menias Villalobos, ni Mesia Roques, kay Teacher Romela Ilustre Arrevalo. Yes, good morning, Teacher Romela, kag kay Tito Shelo, dira kag kay Excel Faye. Kay Papa mo. Papa Edwin Pantaras, good morning ko no, kay Kagawad Elmer Libuon, kag Mary Aster Peliejo Libuon sang Barangay Villamonte. Okay. Sino naman ni Pa? Sino naman eh? Charot. Feeling ko na kilala ko ni si Libuon ni mo nga. Ay, ang akon maninoy, dira. Si Noel. Maninoy Noel Libuon, kag kay Suon Mike Mike. Good morning. Salamat really in advance kay Maninoy for tomorrow. Yes, okay. Sa ako mga kay BFF na, sa bago. Madamo si mo BFF ah? Kay BFF, no? Kabataang Barangay Friends Forever. Ay, amo na galhe. Kay BFF, no? KBFF. Si Rika, morning sa imo Rick, Rika Yulo, sa kay Daidi Soke. Kay Melissa, si Melissa, kwan ganyan daw, kwan ganyan, kung siya ang banay, pang silandot niya, aga pag amuna na iho, kaya ginaan. ARB na dayo. Tapos may harap na siya nga, I love you, aga mo na siya, Wow. din sa banay niya, ari karon ng imo. Melissa Onso Cesar, Linggo, Gid. good morning, no? Kung ako isa na sa mga top players gusto sa volleyball team namon. Wow. Akong coach. Ay, ikaw, coach. Akong Siyempre, coach. kaya hindi ka kabalibol mo. Or, abi ko, papation mo kung ang libero ka. Yung dive-dive. Nya lang ni Rochelle, mga booster ko sa SM, may ara. May ara SM, Mayara, basta i-check. May SM, hindi mo may SM? Oo, Wala mga mo balo ko malls. may booster shot, pero ang Mga SM, malls. ara. Usually, may mga booster shots Oo. na Action Boy. Abi ko na pamangkot siya kung sa SM, kung may ara, kung may ara lang SM, may ara, di ba? Mayara SM. Ang booster shot, di kita sure Oo. pa kung pero usually may ara. Ni Rochelle do, yung tagalingin ulo ko sa inyo. Duga nga yung libog sa ulo. Sige, go. Kay Ma'am Vanessa Mayo, thank you so much for sending 100 Yes, stars. salamat. Kay Sir Lester, of course. Mm. Salamat man sa 100 stars. Ay, birthday gali isang mga bata ni Kuano, ni Fred kag Jocelyn. Ay, happy birthday gali kay Kwan, kay Tiffany. Yes, happy birthday Tiffany Salanga. Nanaog ko sang mga greetings kay may nag-appear. Action Edin, I love you. Thank you so much. Sino nag-I love you sa akin man? Si Erwin Atilo. Okay. Thank Hindi you si so Erwin much. Kwan, Ni Cavero. ni Cabrera. Standby na sa aton mga balitan national. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tumakami tinagaman nga apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:21 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpanghiwala ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga magadeklarar sang martial law bilang isa sa mga tikang sang gobyerno para mapunggan ang paglaptas ng COVID-19. Not true. Fake news. Ini ang pahayag ni Lorenzana angot sa mga social media post nga nagapaandam sa tanan nga magpain sang pagkaon kag mga nagapanguna nga pagkinahanglan bagon magadeklarar sang martial law si Presidente Rodrigo Duterte. Base sa mga post, ideklarar ni Biyernes ang gabi kaya magalawig tugtog Enero 30. Pagpasiguro ni Lorenzana, hindi kalakip sa mga ginakonsiderar nga tikang ang deklarasyon sang martial law. Dugang pa sini, wala sang mabugat ni rason para magdeklarar sang martial law. Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa tanan nga mga kapitan sang barangay nga dumilian nga makagwa sa ila puluyan ng mga persona nga hindi pa bakunado kontra COVID-19. Ginhimo sang presidente ang mando tungod sa liwat nga pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sunod sa presidente, pwede pabuligon sa mga kapitan ng mga sibilyan agud ma-monitor ang giho sa mga wala pa nabakunahan, agud masiguro nga hindi ang mga ini makakadto kundiin. Sunod pa sa presidente bilang Chief Executive Responsibilidad sining paghatag proteksyon para sa tanan. Hindi pa makabig nga variant of concern ang IHU nga coronavirus variant nga una na nga nadiskubrihan sa France. Ginpahayag ni infectious disease expert Dr. Edsel Salvana nga umpisa pa sa Nobyembre 2021 ginabantayan na ini sang World Health Organization. Suno pa sa iya madamo ini nga mutations pero wala sang immune evasion sa nauna nga variant nga Delta kag Omicron. Ang IHU ngalan sa isa ka institute sa France. Samtang padami pa ini nga ginabantayan pero wala nila ginatagan sang maidid nga pagtamod kaangay sang Delta kag Omicron coronavirus variant. Baga file naman sang separado nga kaso ang Bureau of Quarantine batok sa Pinay traveler nga gikan sa US nga wala na paidalom sa hotel quarantine kag nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay BOQ Deputy Director Dr. Roberto Salvador Jr. nagabulig sa karon ng Department of Health sa legal team sang Bureau para magtipon sa ebidensya nga gamiton batok sa poblasyon girl nga si Gwyneth Chua. Mangin bayulasyon ni Chua among mandatory reporting of notifiable diseases and health events of public health concern Act. Samtang, ginklaro ni Salvador nga hindi maulamid sa kasong personal sang BOQ, may angot sa insidente tungod wala man sang partisipasyon sa paglapas sang layi ni Chua. Sa mga duga natin nga balita nasyonal, ginpahayag naman ni Representative Alan Peter Cayetano nga nagkaigo gid nga panahon ang pagpasar sang Department of Migrant Workers Act nga maghatag sang proteksyon sa mga overseas Filipino workers. Suno sa Cayetano, madamo sang Pilipino sa karon ang desperado nga magtrabaho kag sigurado nga gamiton sang mga recruitment agency ang ini nga kahigyonan. Duga pa ni Cayetano, hindi man lipod sa madamo nga may mga recruitment agency na ang gusto lamang magkita sang kwarta kag wala na kung ginapabayan na lang kung peligroso ang lugar kag kung mapahamak lang sa employers ang mga Pinoy workers. Apang impag ni Cayetano sa idalom sang Migrant Workers Act, ginasaad diri ang ethical recruitment sa din mahimo nga pasabton ang mga manpower agencies nga magpabaya kag hindi siguraduhon ang interes sa mga OFW. Si Anay House Speaker Cayetano ang nagduso sang hagna para sa OFW Department antes ini naprubahan sa Senado kag ginpirmahan bilang kasuguan ni Presidente Rodrigo Duterte. Number one, nasa batas yung ethical recruitment. First time yan. Kung baka nga sa buong mundo, baka unat tayo na hindi lang sa departamento, pero yung ethical recruitment kasi
marami pa rin at nakakalungkot minsan kapwa Pilipino, binebenta kapwa Pilipino, ibig sabihin alam naman na delikado yung lugar o alam na yung amo na yon ay nag-abuso dati pero nagpadala pa rin ng OFW doon o kaya alam naman nilang na delikado yung lugar, may gera doon or something. So it's very important na yung ngayon na desperadong marami magkatrabaho, yung recruitment natin ay ethical, di ba? Yung talagang inuuna, hindi yung kumita yung recruiter, pero inuuna yung welfare talaga ng OFW. Ang kabayan sa pahayag ni House Deputy Speaker Alan Peter Cayetano. Nagtaas pa ang balor sa kahalitaan sa agrikultura nga ginbilin sa mabasko nga Bagyo Odette. Base sa records ng Department of Agriculture, tubtublas 8 sa nga Huwebes Enero 6, naglambot sa masobra 11 bilyones pesos na ang kabilugan nga kahalitaan sa Calabar Zone, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao, Soc-Surgen, kag Caraga. Yara sa 252,956 metriko tonelada ang volume loss kag 420,465 hektarya sa agricultural areas ang napektuhan sa naglain-lain nga probinsya. Kalakip sa mga nahalita ng mga humay, fisheries, coconut, sugarcane, high-value crops kag iban pa. Suno pa sa ahensya, mas sobra 300,000 ka mga mangunguma kag mangisda ang apektado sa nasambit nga kalitan sang bagyo. Ang mga balita nasyonal o international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Good morning dira sa kayang may mga kwan ni si Surigao Creonso damo siya sang what's this? Damo siya comment. opinion kag Opinion, suggestions. no? Sige. Noted kang thank you gid no. Lisa Joy Ilon Amoroso, Hilda Nalagon. Araw-araw nakikinig ako sa inyong balita. Pa-shoutout sa aking pamilya from Candoni. Sa Candoni, mga Tagalog sila siya. Sa Kwan Saguro, dito ni Saguro sa Kwan Manila, no? Oo, Tagalog. Kaya lang sa Cebu siya ka Tagalog siya. Pwede man ano? Pwede sa Cebu Pwede ka. wala. Hindi ka ba lumag sinibon, no? Mag-Bisaya. Tagalog kay. Happy birthday kali anay kay suon mo. Soon. Si Ralph Gallo. Ay,
Ay, so on, happy birthday. Hello man kay Maninay Almadra, kag kay Maninay One Ball. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy January birthday. 8 ni siya, pero buwas pa to sa ila eh. Oo, Pero advance sumong sa sa aton niya, January 8. Happy Oo. birthday, Ralph. No? Yes. Kag, good morning, mada sa ila ni Kone sa iban sa RG Boys. No? Yes, RG Boys. Thank you so much, Danay Action Boy, kay Ma'am Vanessa Mayo. Ga-party-party si Iya. Yaho, gadadamo na padala yung stars. May 100, may 15. Naisip ko na gano'n daw lambot na 1,000. Pero gina 100 yan. Yung party Kaya stars, nasadya, ha? ga-party stars. Sabi, yippee, party. Party stars. Ay, bodo kasadya. Nasadyahan si Ma'am Van. Nasadyahan siya. Thank you so much, Ma'am Van, for 1,000 stars. Yes, salamat gid, Miss Van. Salamat, Gid. Kag sana iban pa to nagpadala kagina. Nanday Ma'am Yvonne Boucher, 200 stars. Salamat Sila, man. sir. Si Sir Lester Benitez, 100 stars. Salamat man. Good morning. Sino ba ito may mga 75 stars? Pag ito nagpadala, gina mo, be? Ang muning sa Minnesota, sumungo, minus 25? Tugnaw ba? Kurti ba? Aaron Dahales Orbon, 75 stars. Salamat. Amo na ang bali, Ma'am Van? Minus 25 today. Ayula. Kurti no na yan. Ano na? Grabe, Hindi ka to magwa nga, way ka sang tabon sa ilong mo, makakasang ilong mo niya. mapaksing ko. Paksing lunggan mo niya. Grabe, no? Muna ba si magkatulunggan mo, amo ko na, tingala ka lang. Gauna na lablay, di makakas. Tingala ka siling mo, way nagkatulunggan ko. My God. Kaya galing wala ka na lunggan. Oh, grabe, no? My gosh, you take care of the... Yes, Action Boy, grabe, gidya. Galing wala man yung problema. Sila ni Ma'am Van mo kay may heater, man sila ya. Kaya wala sila may heaters. Oo. Sa kay Aaron Doholes Orbon, thank you man for sending the stars. Kay Ligaya Osorio, 75 stars. Sala ka sadya ka mo sa nag-send stars. Party sila. Party sila sa mga stars. Atong gin-greet gili kay na ni Papa mo Edwin, friend nila ni Mama mo. Di mo ya kay questionan mo pa si Papa mo Edwin, hindi naman ni. Ay, ginagin comment hindi. Sorry na pala pa. Imalay. Sa taga Mapurok, Mabinuligon, dos dira sa barangay Sumag, especially kay Mr. Luisito Ilon, good morning sa inyo. Dads Averia, kay Erwin Atilo, Action Eden, I love you. Gani, I love you too. Party starts. Nag-party to. Party, si Ma'am Van, dadamo, dabala send niya. Eduardo Labayan Jr., Ma'am Luing Melos, kag si amigo ko Melchor Melos. Ari na sa reply, comment nandi sa good morning ko, no? Sino? Sir, ikaw galing isa sa Bicos, tinga na late ni siya. Sino si Melchor? Oo, kay kamo tuguro nagsugatay sa dalo, may. Kung kagabi, nagsugatay ka mo. Kagabi? Nagsugatay ka mo gabi. Hindi siya magsulod kay nakakuan sa kuno. Nang yabayo ko na may gisi bala kay hindi pantulog na. Ni ko kay Lueng, ni ko bala si Melchor kundi siya magsulod gisiong ko ning bayo. Sa upod Ni niyo. John Lila. Gisiong ko ning bayo yaw para parehas lang gisi ang bayo. Binalikid ka guro nga ako ni John Siwa. Ngalikid ka. Di Nga pwede imo bayo imo. hindi pag gisiong nga ako. Gani, Ni labtan ko bala mo si Melchor kundi siya magsulod. Gisiong kundi maggisiong ko ning bayo ni Jolo kay para magsulod di siya para duwan na silang gisi bayo. Wala ka ganyan nag-volunteer sa bayo mo, no? Kay, di na tataman. Erlinda Heroy Imalay, good morning. Kay Labayan Eduardo Jr. Greet niya na ko na si Rosel and Junjun. Nakaagi na ko na. Nakagi ka na, de? Damo sa si Jack Dinila rin watch. Si Jack Dinila, ba duman mo? Ang taong palaging nawawala ang pitaka. Oo! Ang bal mo galay na, ano man? Ang taong palaging nawawala ang pitaka. Yes. Nan, te. Grabe, no? Kada kita isang yado Feeling niya. ko na dula niya pitaka ka, mapa-action siya. Hindi, kay kada kanya na, kada kita isang ihado yan. Ya ihado, may Pasko ako doon kata ko Dula. si mo. Ay, yung wallet ko, wala naman din. Lusot, ah. Ay. Sige, standby. Sa aton nga mga dugang nga balita. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Sa detalye sa Balita International, maghatag sa State of the Union Address sa Kongreso si US President Joe Biden sa Marso 1 nga adlaw pila ka semana antes masamigi na patigan ang nasambit nga speech sa mga nakaligad nga mga presidente. Sa kay White House spokesperson Jean Pierre, ining pinakauna nga sa US history nga ang State of the Union Address o kun annual message na ipatigayon sa bulan sang Marso nga masamigi na patigayon kada bulan sang Enero o kun Pebrero. Naibaloan ang Marso 1 among pisa sang congressional election season kag ang Texas ang magapatigayon sang primary elections kung diin kung magapili ang Democrats kag Republicans ang ilang kandidato para sa Nobyembre 8 nga eleksyon. Sa negosyo, ginapaabot ng pagsaka sang presyo sa matinapay matapos magsaka man ang presyo sang harina. Sunod kay Phil Baking President Janlu Coa, matapos ang Enero 15, may pagsaka sa presyo sang tinapay, bangod sobra 30% ang gindugang sa presyo sang harina. Ginako man sang Department of Trade and Industry nga dako ang gindugang sang presyo sang harina. Dugang pa apektado ang kabaligya sang tinapay sa liwat naman nga oil price hike nga ipatuman naman liwat sa masunod nga semana. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 51 pesos kag 29 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 83 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 58 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, nag-share some pictures si Andy Eigenman sa Instagram matapos ang pila ka semana nga nag-igong Bagyo Odette sa Siargao. Sa post ni Eigenman, kaupod sining iya fiancé nga si Philmar Alipayo kag duha nila ka mga kabataan nga sanday Kowa kag Lilo. Sa post ginako ni Eigenman nga wala pa siya kahibalo sa gihapon kuno iya nga mabatyagan matapos ang Siargao ang unang ginigo sang bagyo kag halos apektadong tanan nga residente. Sunod kay Eigenman, padayon sila nga nagabulig sa ilang makaingod agod liwat makabahon sa nagluntad nga kalamidad kag nahibaroan, nagtener si Eigenman kag pamilya sini sa Metro Manila sa tong holiday season. Sa sports, ang Adelaide 36ers ang napuwersa ini nga paiso la ila duha ka masunod nga hambang sa Australian National Basketball League bangod man sa COVID-19 health kag safety protocols. Si Kai Soto kag ang 36ers ang dapat na rin maghampang batok sa Illawarra Hawks sa Domingo kag sa Perth Wildcats sa Miyerkules. Apang ang NBL nagpahayag nga i-reschedule ang ining hampang sa masunod nga mga petsa. Ang announcement gin-post ini sa Adelaide 76ers nga the health and safety of the players, coaches, club staff and fans is the league's #1 priority when considering these matters. Ang katapusan nga kayunan ng 36ers naghambang sa tuong Disyembre 18 pasang si Soto naghampang sa una niyas ning hampang batok sa Cairns Taipans. Ang Adelaide na pierde sa among hampang sa score nga 93-67. Balita Espesyal! Good morning! Ang isa lang. Isa lang. Kaya di man sang isa. Hindi, ikaw bala i-ama mo no. Ikaw di mo na patjag sa sakit. Ikaw mo na saya, i-move mo na saya para Be, amo lang na tayo. Hindi daw ikaw lang bala, amat-amat lang slowly. Hasta nga makakasa imong butkon. Ay. Kasamot ko. Sige. Sakit. By the way, happy birthday lang, no? Liwat, ginag-greet ko lang sa happy birthday, 82nd birthday si Napoleon Ion Suatico. Father Yes. ni siya sa akong friend, no? Si KBFF man eh, Lalaine Suatico. Teacher ni saya sa high school extension bala, Artinius Extension. Morning dira, no? Kag happy birthday Napoleon Ion Suatico. Happy birthday to you. Yes, kag kay Ralph Gallo. Happy birthday man kay Ralph Gallo. Sa Las Vegas, Nevada. May greet pa ko Action Boy. Happy birthday. Halin sa kapid naton mga listeners. Sila ni Claudine kag Clovie Santiso. Pag-greet nila ila mama kay birthday man subong. Ti may letter. Di ka may laman ako kila sige na, basahon. basahon na. Hamalya, do ako kuno do ako. Happy birthday sa amon pinakagwapa nga mama, Ruby Valdivia Santiso. May emoji dan yun. Kiss. Gakisa. I love you so much, Mama. Palangga kagid namon. Enjoy your day, Ma. Salamat sa tanan nga sakripisyo mo sa amon ni ako. I love you sobra. Kay lima may A damo mo. Halong kamuda sa barangay amin, Ma.
Kabay magkakuryente na da. I love you so much. Palangga kagid namon. Ti wala kita da. Why sugpon nga ti wala kita da ma? Wala pa to kuryente. Wala pa rin. Happy birthday, Madam Ruby Valdivia Santiso. Yes, Happy birthday to you. Halin sa imong mga anak. Sa aton man eh. Oo, gani. Di basi pa lang yung maimbitaran kita. Gani ko kurinte, no? Sa barangay amin, di nang barangay amin man. Amin? Sa inyo, guro ay. Sa amon, guro ay, amin. Nga, kung sa inyo, tinyo man niya eh. Oo, Inay tigali amin. kay amin. Ti inyo eh, no? Somewhere na to sa kwan ah. Basta somewhere na sa Sa Negros South. Occidental. Oh, Somewhere sa south. Sige. Ano ni siya? Si Ma'am Val, malasigi, Set Stars. Sobra rin isa kalibo, Si Set Rogelio Stars. Hamandre, good morning. Kung taning mga drivers nga sa di pasahin nga jeep, check kung fully vaccinated. Oo. Daw ang pasahero nila, lain-lain, tricycle, e-bike, para hindi malaglapta ang COVID. Correct man, no? Okay man nga, kwan. Oo. Kaya amo na gani action boy ang balita ko bala kagapon haw kay kay makita mo obserbaran mo duga siko to siko na yung mga ano sa jeep nga when in fact dapat 70% capacity lang. Gabi ko, kakaso ng siko, para hindi sila magsiko to siko. Shoulders pag ito, may shoulders to shoulders. Ti do ano wala makaalarma daan kay ti gamatamat naman sa kaso ng COVID-19. Ti sabat sa ako ni Sir Diego Malakad may ara sila mandate from LTFRB nga ano bala Limit. refuse to convey passengers na bala. Ah. Hindi sila dapat makapangindi. Ang amon ang mandato wala na iyagin paiway sang LTFRB bisan may pandemic. Ti amo nang rason nila nga hindi ko nila makwan. Si Jigo. May ara yan nga kunara kung nang gina-require lang sa mga certain percentage ng pasahero. Oo. Yung di man refusal yung ang pasahero, kaya ti amula na kadamo ang imo ya dapat nga kwan mo. Oo, bali gani nang kay aga pa kuno damo na nagabaisay nga pasahero kag driver. Ay, Ti hambal ko. Do tanan guro kabalo naman nga may COVID-19 no. Correct, oo. Tapos do para man na sila nga ano, ti amo na Ang kabalo ka nga balambot mo ng imong capacity, kung hindi mo sa pagdulugan, pagpapara niya. gani kag sa mga ano wala, pati ka nga kagiri sakay ko jeep action boy mo. Bukod wala. Do masaway nagi ko sa driver, may lang kay naglakat siya kay ko wala baw. Kami nga duwa guro. Kamong yung duwa, tani, masumpakilay. Oh, sumpakilay. Sumpakilay Grabe dyan. nga. What a word! Word of the day, sumpakilay. Ganun kayo may mga among action boy mo kaysa bala hindi mo makontrol ang tawo nga anong labot mo yung asaway yun? Kung mo na bala? Oo. Hindi ako hindi ko magpati yung if you refuse, kuan ka na isang LTFRB ng refusal to convey passengers. Ang wala sila daya kung mag-stricto ang ining pag-require sang seating capacity bala. Lain ako mag-stricto kag madakop ka. Oh, driver naman kang Kaya naya mo na ang prevalent subong yang problema mo, di ba? Ti amo na dapat. Sige lang Jigs. Social Kamo na responsibility bahala, na mo. oo, kamo na bahala ang mga drivers, ano? Hindi naman kamo na mga drivers na kay na ano. Yes. Intindihan naman sang ila sitwasyon. Kaga Intindihan mga naman ang pasahero sitwasyon. kabalo nagig ka mga puno na. Hindi naman ka mo magano kay ibalik ni amo nang pinakabudlay pag idaan action boy. Nga ti sample lang palayo lang may upod kada ang nagsakay positive. Paano ka mo bi contact trace kay wala man da iya backtrack pagsaka mo sa jeep wala man da iya sang login na bala? Oo. Di ba, Kasi no? nakuan bala ng kung tanaw nimo sitwasyon sa una sang way pa COVID. Way man gani ka sunod ang mga pilaman ka mga jeep nga way mga sunod dyan sa seating capacity. Yes. Daw halos magsinabakay na kamuda sang kagutok. Gani. Hindi pala may ara na pag-capacity, may ara na Oo. butang na kuan gina napintay na nga net amo capacity, na. amo Oo. na. Sobra gani. Tikita mo iya idea ang Pinoy mo kundi makakuha sila isang laba nga pulungkuan mo tas tunga. Extension. Oh. Muna daw la extension. Wala labot sang kabit ha. Oo. Wala labot Tapos may sang harapin kabit. sa babaw. Met to magito si botop. Kakadlaw ko na kay makauna ka bala pungko. Kita mo na ang puno na mo malawag ang barker nga. Anom pa. Anom pa. Ano ni man may butong-butong na di, may pull out. Ano na ma? May kuhan gali may mag-out sa gilis dalom, may kuhan sa dalom gali. Kagi ko sa una action boy. Grabe ko daan ko daw ka. Ando ba ko mabala hindi ko mapungganaw. High school pa ko to Nagambal ang drive. Tingin nagpungko ko kay gutok na kay wala ko choice late ko. Wala ko choice nagsaka ko sa jeep nga medyo gutok na. Tiyang sang chimpo ko to bayad sa estudyante size. Size. Bayad ko 3
Oo. Sabi niya, "Day, kulang man ibayad mo." Hamba ko, "Tikipiyak ko lang ang buli, ipungko." Ang balago, tiutoy kadlaw sa mga jeep, balago, tiutoy kadlaw. Sabi niya, sakto man. Hamba ko, karon ako mabayad, tres, kung nakalambot ko ito makapungko. Di nagkadlaw na lang ang driver. Very student, very inosente, balaw. Ito, Chip, piyak mo lang doon nga buli. Oo, ang bugi na yambal ko yan. Piyak ko malang ang buli, ipungko. Ang bulitan natin, ganun nga pumangko naman eh. Gani, si Quintal to daan balon ko ibanan pag exercise mo ra. Tapos ang buli mo natin, anong bulit na lang pangpungko na lang nila. Gani, nano naman. Alangan nga may ma-offer di, alam may masabak niya kay hindi naging ko magbayad, di ko may mag-offer ka sabak di day. Kaya harap na sa una, gani nga daw di ba gusto magbayad, isa ba ako ng upo dyan? Ang sabao. Grabe na nga mga ano sa una, duwa bata yan. Ako na nayag na sabak. Tapos duwa kabilog bata yan, piyak ang apektado. Tapos magbayad nga rin, ng isa. Tatlo ka mo, isabak ba niya? na-experience yung action boy mo. Tapos ang gasuffer, yung tupad. Kaya na ano rin. Ang mga dagko, pero ang mga bata, ang mga 10 years old, ginaplitihan na iya. Wala na ginasabak. 21 ng bata mo sa bakon mo. Ang grabe na ginaraw. Araw-araw na ginayang 21. Yan wala na ginayang. No? Happy birthday, Anay, kay CJ Mijares. Halin kay Tita mo, Mitch. Tita mo, Mitch, CJ, happy birthday. Di magtamyaw ni si Tita Mitch niya, preparado niya sa Pasko sa regalo mo. Yes. Abot Mas na ni si Tita Mitch niya rin naman sila, imutan mo ako sa langalang. Wala na, nahambal na to namon, ma'am. Yes! Dito na balik. Siling ni mo, malumin na. Ang mga pandan nga jeep ko na na. Oo, nahanap mo na. Nga daw mabayluhan na yun ang tsura niyo. Tigara na, di ba? Di ba lang palang kuha, tapos may extension sa tunga. Oo. Tapos extension, amo na ginakanipis, may gabak-to-back, window-window. Matuba, awkward, ganyan singaran action boy. Matubang mo ganyan kuhan mo, tuhod mo. Tapos, akalain na ako ni Kawara na lang kapungko. Gani. Ikaw sa tunga, tapos ang hassle, kung yun pa, una ka pungko, tapos likod, nga extension, duwa ang extension. Oo. Dito kas pinakalikod. Saan una ka panaon? Una ka panaog. Kaya takan ang mga aras, tuba, kay manaog sila tanan, antis ka makapanaog. Oo, panaog ko na sila na. Kay Magi ka mo. Oo, grabe no. Otherwise, kumbaga panaog, kada nga hindi sila mag-kuhan, hindi sila mag-idog, hindi sila magpanaogon. Ang Napanaog kaya ang buli mo kay sa guyas. Ang mugid. Ay, Diyos ko. Naog kaya ang buli mo kay igong guyas sa pasahero. Gutok. Grabe no. Ate, sige. Kaya rita na yato, sini nga balita special action boy Ato bala mga bako mga masami nga sang babae, ginatago. Ay, direk kami, ikuha lang ko ba si malipatan ko. Sa mga KBFF ko dabla. Oo. Ang mga yada, kagyado nyo sa mga punta na dumduman. Dumduman nyo kayo, doon kami lang ito nakatag. Doon unfair. Dumduman nyo ng mga yada. Kasi ito yung nag-attend ng kuto. Di ba pagkita nyo sa ihado, yung liwat kay ihado, dako na. Dako na. Ay, happy birthday man gali sa akon ihado. Bata ni Action Brian Morden na hindi pa pangalan sa ihado ko man. Ihado, lista la daw tayo maninay. Lista lang, tingbon. Happy birthday. Yes. Tingbon. Oo. Dali lang gid kay si Action Alvin, may flash report na mapatawagan ta lang kay Action Elmar. sige. Para samtang wala pa mo to Action Boy, sulod ta lang ng isa. Ang ginatago sa babae, ginapaminsa rin na galing whole future mo, especially kung husband material ang ila sini nga boyfriend. She has the whole future planned na kuno. Naplano na sang babae. Oo, advanced. Oo, Why ka advanced. balong yung nga bana? Oo, tapos makibot na lang, ay, may mga mukha na yung galing nga plano, yung halin sa pangalan. Hasta mga ngalan, pila kabilog ilang bata, anong pangalan sang bata, ano ang kinanlan yung rules and regulations, sino masunod, nan. Kabalo na ang babae, action boy. Pero tuod na. No, naplano Tuod na. Ang naplano bayan, mais na. plano dan mo. Oo, puro lang plano. Sige. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:48. I-check tayo si Action Alvin Grava sa atong patrol. Angot ini sa nasa puwan nga mga patay. Dila sa may banwa Siya. sang Murcia. No? Check natin si Action Alvin sa patrol. Action Alvin, please come in. Aksyon na boy bangkay sa duha ka mga lalaki ang nasa puwan sa kilid sa katubuhan sa area sa Purok Langob, Barangay Blumentritt sa Panwasang Murcia. Ang iligang lugar, Action Boy, more or less mga around 4 kilometers ang kalayuan
from Murcia proper o police station. Kung going ka sa area action na boy sa may tuudampi sa tubuhan ang pagkasapo sining duha ka mga lalaki. Initial nakitaan ta diri sa area nga pakita mo man sa atong Facebook Live ari na ang mga katapo sa scene of the crime operatives sa sininga tinion. Mga ano na sa puwan na Action Alvin, mga lalaki? Mga lalaki action boy. Pwede ma-describe isang mga kuanam lang? Mga describe mo? May description? Yes, ang nakita naton diri kay may police line action boy pero as initial nakita naton diri ang isa ka lalaki ari sa kilid sang katubuhan while ang isa ato sa sulod as initial base sa pagpangusisa sang mga kapulisan. Now, ang Why pa mabalaan kung ano ang gintunaan ni sang ila ka matayon da? Waay pa action boy pero nakitanta ang ining nakitanta nga ginaimbestigaran karon sa mga kapulisan sang Soko. Ang ginbaklid ni siya ang isa ka lalaki action boy. Baklid meaning gingapos? Gingapos. Gingapos ni siya ang ini nga lalaki may tato ni siya nakasuksok siya sang itom nga short puti ang iya bayo may tato sa tuo nga bahin sang iya sini nga kamot action boy. Tuo. May nakita na yes sir. Ano nga tato na? Ay hindi pa naton ma-identify so far action boy kay may distansya kita jutay diri. Kay kung ari ka sa highway more or less mga around 25 meters gikan diri sa highway gin-zoom ta lang ni action boy. Ano namin mga highway ning dalan pa ang dalan sa Murcia or dalan pa sulod sa kampo? Ang gikan sa highway sa going dalan sa Murcia more or less mga 25 meters ang kalayoon pasulod sa kampo. Oh, so lapit lang, hindi siya malayo Lapit sa highway. Yes sir, sakto na action na boy no. Hindi gid siya maglayo sa highway pero subong sini may nakita nga may mga markings na ginabutang ang mga kapulisan. May nakita na gani kita diri nga basiyo action boy. Sang bala pero way pa ni ma-identify. I-check tani karon kay ari na diri ang mga kapulisan sa idalom sang police station o kanda Murcia PNP kag ang scene of the crime operated. Sinapangita ta kay si Sir Police Senior Master Sergeant Romo ara sa sulod. Medyo hindi pa tayo makakuha dugang information. Even si Police Lieutenant Pasyente ang ara naman sa sulod action boy. Base makakuha kita dugay-dugay sang dugang pagiging detalye as to Pila identity. Action Alvin ang distansya sining duha ka bangkay? Isa kang isa? Ang isa ara initial sa sulod sang kampo action na boy sa sulod sang tubuhan. So hindi kitaon? Hindi kitaon, ang kitaon lang diri. Ano nabalaan nga duha kung di kitaon? Kay initial info tana gikan kay Sir Pasyente, Okay. Police Lieutenant Pasyente action boy. Okay. Base makakuha kita sa dugang pagidiriya kay ara si Sir Pasyente sa sulod even si Police Senior Master Sergeant Romo ang ara pa action na boy no base makakuha pagid kita diri sa dugang pagiging mga information para sa flash report with action ninyo Bugina ini si action Alvin Graba mga ka-aksyon sa din kami nga wahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Salamat gid Action Alvin Grava. So standby mga ka-aksyon sa dugang nga detalye sina no. Nga duha ka bangkay ang nasapuan karon gid lamang aga dira sa may Banwa sang Murcia. Ano to man ano nga barangay to man lipat ko na Blumentritt. Sa Blumentritt mismo ha. Okay. Okay. So duha anong kwan sini man anong rason sini nga duha gid ya ha. Mga lalaki no kag ang detalye sina ginatipon to ni Action Alvin Grava. So karon sa Action Hotline posible magabalik sa Action Alvin para sa duha detalye sining duha ka bangkay nasapuan karon gid lamang nga aga. Action Radio Philippine Standard Time na 7:53. So ano action Eden? Pwede pa. Pwede pa. Pwede pa isa pag action boy, mga masabi ni Liwat ang ginatago sa mga babae. Pero not all. Madali lang dala. Okay. Ang next action boy, her BFF knows everything about you. Okay. Ginakutso-kutso sagli sang Hindi man ko tsukutso. ano? Kaya ara ba lang ba action boy, it's bisan ang BFF niya laki na or bayi. Na kabalo na about sa imo. Kaya syempre, ara ba lang kisa may mga kuan bala, may mga gisulisit man sa mga advice kisa kung mga
mag-example, mag-inaway ka mo, do kilala, at least kilala ka man siya BFF, di ba, ikabalo ka na gina siya, nga mo naman na, it's either negative or positive man nga bully na Correct siya na, mo. I would agree kay yung isa, mas kilala kapag ano siya nga Friend. BFF. Oo, kag di, syempre, ara, sa ano mo, highest peak, or peak siya sang iya nga emotion. Di mabuliga na siya sang mga, ano, sa mga friends, nga Marisol, common friends. Katay Marisol. Marites, Marisol Maricar, Ang Marisolsol. Awal ng lain. Nag-solsol yan, negative. Oh, pati ka na, aman blaw, pati ka na. Di, ang isaya action boy, basta ara na siya emotion, mapati na lang na iya mo. Okay, meron pa na ganda, yung isa nga, way ka payag, palayag ya, gasulsol na Solsol na sa. Makita nila binto mo subuan nga, kung nakasubuan ka, biyahe. Nga. Kung kanik balok nung napakasubo. Bayaan dayo. Biyaan dayo, naman na siya dayo, ng kosong subo Or hindi niya. ka ni mo na nga. Dahil ano to kung ano to, biya, ibla. Mo na. Ang lain pagid sa mga Marisol, ang lain pagid na sila. Dahil kita ko tubla si ay abaw. Tublok la. Amo ginataning hindi niya pag-intrahan. Hindi niya pag, yes. Ginawa man tong panago sing isa ginsugi. Sugi di mo yan. Gusto ko lang. Basta ka pa ka nila, ka pa ka good friend. Ako dahil nag-care lang ko sa imo bala. Yes, amo Daw, ganyan hindi mo ko tani mag-sugid gid sa imo. Di kay galing kay ti gusto nga-care lang ko sa imo ba. Concern ako sa imo. Concern is the word, no? Oo. Concern ako blada sa imo. Si kon ba kita ko to gina sa ano? Yung punto sa kinanga do. Napagunting ka dahil ka do klaba to ginabuhok. Gani mo. Hindi, ang lain lang, mabalik niya. Lalo, ay mo tugina. Dahil kito medyo harap pa ba, hindi ko mayano. Pero kabalo, ko nga laway. Ang balik niya. Ay, tinampat ako kami ito nga duwa. Kasi ba? Kasi ba? Ano layo, bito hindi ko ba. Tapos sabi niya, pag talikod, dahil do medyo puro na ako. Pero nakita ko kapayos, isang buli. Kalalaw, ay. Sabi niya, ay, kami ito nga duwa. Friendship over. Kaya siya tayo ganyan. Nga sobra, hingi mo tani ito mga sulsol ka mo. Oo. Natamaan sa sulsol. Ay, kakaroon kami itong nga duwa upon. Amo na sa to, ang kwan mo nga ng... May ida, mind your own business. Concern ka man, pero hindi na naipaghilabti ang muna. Kaya they'll just solve their own problems, no? Yes. Hindi na yung problema. In the same manner, lang, kung hindi kapag hindi pag-solicit ang advice mo, no, kaya kasang tublok-tublok na. Unsolicited advice. Kung ano ginapangayo ang advice mo. Kag di syempre, ikaw man eh. Kag, Hindi kung mo mag-advise ka, ma-confirm. ako na nga, kung friend mo ba, kung mag-advise ka, be fair. Oo. Hindi man sila nga pag-advise mo, yalain na to dahil ng isa. Gani, kag wala bang, upod lang to sila. Issue dayon. Di ba, no? Oo, Unless na kung galakat sila doon, Unless ano, dumugay. Dumugay sila. Na, ano naman, kung maglakat lang dungan, babae kag lalaki, may mali siya dayon. Isugid mo na dayon iya sa friend mo Oo, to. di syempre, ang mga sugid-sugid, action boy, Parang nasa amon, may buhin kag may kulang. Sa amon bala nga mga lalaki actually, wala kami right sa makikipag-friend sa Babae. Ay, Oo. hindi sa manner nga ang mga babae wala right makipag-friend sa mga lalaki. Correct. Di ba? Ay bang daan niya nga mga lalaki, ang ina best friend babae mo. Yes. Hindi sa manner nga sa babae ang best friend nila lalaki. Correct. Oo na. Amo nami man action boy. Hindi Nami ginabalang relationship nga ano, nga lucky ba? I mean, Na best friend. friends bala. Oo, best Kahit friend. syempre, hindi ka mo, pares point of view mo, ma-level nyo ang ano, kung magpamangkot, kasi duwa, kung ako magtanaw kay lalaki ko mo, at least maamo na bala na. correct, Ay, kung babae, wala man ko gano sa mga babae puno sang kadramahan na. Amo na, ang sa lalaki, less drama. Basta mula na iya sa mga muna nga mga babae nga kung friend nyo, kung concern ka mo, hindi na pagsulsuli. Oo. Hindi na pagsulsul. Hindi na magpakamarisol. Kaya bunyagan ta ka si Marisol ka. Oo. Imbes nga marites ka lang. Oo, kalain, no? Ma-chismis na sa tani. Kaya nang ngalan mo ko si Marites Marisol. Oh. Marites Marisol. Duwa gid ang ngalan mo. Grabe ba? Oh, mahilig ka mag-chismis kasi Mari anong latest? Oo, kag Marisol. Kag Marisol nga magsolsol. solsol. Ang ngalan mo Marites Marisol. May Pag ginadua ngalan mo yan Marites Marisol. imo na tanan ba? Imo na tanan. Sagin mo niya gana tanan ikaw gid may payo nga dala. Oo. Nasalo mo gid tanan. Nasalo mo gid nga pag sabwag sang Sang bugay, sang sang mga pagkamarites. kag Marisol, Pag tanan nga Mari. Marife, Tanan nga Marisa. Mari. Oo. Marisa mo na? Kaluluoy sa mga may amo nga pangalan, no? Especially Marites, dumapabunyag siguro na. Mangod ko dan Marites mong ngalan. Kita mo lang. Sige. Jana Costa, good morning sa imo. Reynaldo Reparo, Florencia Villa Campa.
Yes. Good morning. Ray Jantan Villalon, good morning man. Kag Kurt Nathaniel De La Torre ni sa no. Kay God utod di sa ako ni. Sa Sienda Guba sa Central Maaw. Dugay na nablang Sienda Guba mo duwag na kayo. Okay, guba gina yung permi. Alin sa una, no? Sa eskwela pa kami sa high school, Sienda Guba na. Abi padlagan ko mayor kay Islan mo sintro kayo. Sinda kayo. Sinda kayo. Ah. Yeah. So inyo gid mga na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition karong adlaw Sabado. Lumalipat. Enero 8. Ang standby na sa Action Hotline with Action Art Tay Hupon, ang inyo naman rin news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,